Abyan, welcome sa aton nga palatuntunan ang Ilonggo Daily Light from God's Word Radio Broadcast. Ako si Pastor Ipafrasacar, pastor sa Bay City Fellowship Baptist Church kag sang Dumaguete City Cornerstone Baptist Church. Amon kamo ginaagda sa pagpakig-upod sa amon dira sa Dumaguete sa Ilina 2 Manhattan Suites Inn, Kalindagan, Dumaguete City, Negros Oriental. Ang amon nga serbisyo dira sa Dumaguete City nagasugod alas 5 sa hapon kag matapos ini alas 7 sa gabi sa adlaw nga Domingo. Busa kon ara ikaw sa Dumaguete City Domingo sang hapon tubtob sa gabi, amon ikaw ginaagda sa pagpakig-upod sa amon. Karon sa aton nga pagpamalandong sining balaan nga kasulatan, ako nikaw agdahon sa pagbasa upod sa akon dira sa imo na hamtangan sa ikaduhang Pedro Kapitulo 2. Sugod sa bersikulo 10. Kag labi na gid ang mga nagasunod sa unod sa kailigbon sang kadagtaan. Kag nagatamay sang pagbulutan. Mga makahas kag mabuot-buoton, wala sila nagakurog sa pagpasipala sa mga halangdon. Sa bagay nga ang mga manugtunda, makusog pa kag gamhanan. Wala magdala sing mapasipalahon nga paghukom batok sa ila sa tubangan sa Ginoo. Apang ini sila, subong sang mga sapat nga walay buot, mga tinuga sang kinaugali, na tao nga dakpon kag patyon, nga nagapasipala sa mga butang nga wala